Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga na puro ka mga balita sa isla sa Negros, ang amo ni kadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Napulo ka mga empleyado sa Bagong City Hall positibo sa COVID-19. PNP, wala pa mabaton ang dismissal order para sa anom ka mga pulis. Anay hepe sa Moises Padilla PNP, retired na sa bago ang desisyon sang Napolcom. Sa Calatrava, katapos ang breakaway group sang NPA, patay sa engkwentro sa Philippine Army. Sa Cadiz City, Philippine Serpent Eagle nga ginabaligya online na rescue. Kag, paano bala ginatubang sa mga eskwelahan ang mga pagbago dala sa pandemic? Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Serpent Eagle nga ginabaligya online na rescue. Natukiban sang Centro Cadiz nga may ginabaligya ang Philippine Serpent Eagle online gani isa ka entrapment operation ang ginpatigayon. Nagpakuno-kuno nga buyer ang isa ka personnel sang Centro Cadiz kag tigayon nga nakatransaksyon sa kay Ana Maria Jacoba sang Purok Paglaom Barangay Zone 2. Gilayon nga gindakop si Jacoba sang Cadiz PNP nga yara man sa ginpatigayon nga entrapment operation sang iya ginbaton ang 2,500 pesos nga entrapment money. Pasakaan siya sa kaso nga violation sa Chapter 4, Section 27 sa Republic Act 9147 o kunang Wildlife Resources Conservation and Protection Act. Gilayon man nga ginrelease sa kagulangan sang barangay kaduhaan ang Serpent Eagle kaupod ang Cadiz Enro. Ang Philippine Serpent Eagle ang naklasify bilang least concern sang International Union for Conservation of Nature. Sa number 9, sa sininga Biyernes kag Sabado magapatigayon sang satellite voters registration ang COMELEC Bacolod sa mall. Sunod kay Bacolod COMELEC Officer Attorney Katrina Trino Kanya, ginalauman nga mas madamo ang ma-accommodate nga registrants sa mall. 100% sa workforce sa Bacolod COMELEC ang magaserbe diri. Abiso sa COMELEC sa mga maparehistro nga magdala sang ID. Kag iba niya kinahanglanon nga mga dokumento santo sa mga transaksyon sa COMELEC. Ehemplo kung may pagbaylo sa civil status, magdala sang marriage certificate. Magluwas sa SM Mall sa June 25 to 26, may satellite registration man sa City Mall Mandalagan sa July 3, kag balik sa SM City sa July 9 to 10. Ginalauman nga maglabot sa 300 ang ma-accommodate sa kada adlaw sa satellite registration sa mall. Samtang 7,752 na ang nag-apply sa voters registration humalin Abril tubtub Hunyo 22 sa Bacolod COMELEC. Idingagay ipaydalong pa sa ERB hearing. So for those Fridays no nga may ara kita sa satellite registration June 25 and July 9 sirado ang aton nga COMELEC office because nga ang aton nga registration will be conducted na sa mall. So mas maayo because nga kung kabalo na sila nga daan nga may satellite registration kita sa malls naton ginaayo naton bala nga para madasig nga di pa balik-balik ang traffic sang tawo makontrol naton. Ay bit-bit na sila nga daan nga mga photocopies ang ilang ang mga required nga documents. Sa number 8, driver sang tricycle nga nakabunggo sa mag-utod nga menor de edad ang nagsungka na kag nagpasalig sa bulig sa pagpabulong sa mga napilasan. Pinaagi sa nabuka nga body number sang depasahero nga tricycle na kilala kag nagsungka ang 40 anyos nga si Daniel Dimyao. O kung Damyaw, ang driver nga nag-hit and run sa mag-utod nga kabataan sa Circumferential Road sa Barangay Alihis sang Lunes sang gabi. Ginpabutyag ni Damyaw sa traffic investigator sang Police Station 7 nga wala niya matalupangdan nga may nabungguan siya bangod madulom ang dalan. Na ospital ang 8 ka tuig nga bata nga babayi nga nag-angkon sa mga pilas sa ulo kag iban nga bahin sang lawas. Samtang iya 6 ka tuig nga manghod nga lalaki ang nabalian
sang tiil kag napilasan man tugas ang pagbunggo sa ila sang tricycle. Kaupo nilang ila iloy nga nagbakal sang ice sa malapit nga Tiangge sang sila ang ma-hit and run. Pero nakigsugilano na ang driver kag himata sa mga kabataan kag nagpasalig nga magbulig sa pagpabulong sa mga kabataan. Ang driver ang gilayon man nga ginhilway makaligad ang 12 ka oras nga reglementary period. Sa number 7, Agrarian Reform Beneficiary patay matapos katiruhon sa gwardya sa nagluntad nga kinagamo sa isa ka asyenda sa Banwasang Hinigaran. Nagpahalab lang sang sapat sa kampo ang himata sang 35 anyos nga si Julius Dinagiba sa ginsita sa mga gwardya sa asyenda Bellabale sa barangay Tugi sa Banwasang Hinigaran kay inasang aga. Sunod kay Police Major Jake Barila, hepe sang Hinigaran PNP, nagluntad ang pagnilalisay nga nagresulta sa pagpaniro sang gwardya sa biktima. Nag-aangkon sang pila sa lawas, si Dinagiba tugas ang igo sang bala sang shotgun nga naging kabagdanan sang iya kamatayon. Nakapalagyo naman ang sospek si Roger Belonio. Sa pagpangusisa sang kapulisan, malawig na nga nagaluntad ang konflikto sa lugar sa tunga sa mga gwardya sa asyenda kag mga agrarian beneficiaries kaya katapos ang task force mapalad. Gani nag-deploy na sang team ang PNP agud maghinunanon sa magtimbang nga grupo kag para mapaiway ang tensyon. Nagkaroon sang heated argument. So may altercation, itiro sang gwardya ang biktima. Pagkatapos ng insidente sang palagi ng sikyo, subong sa ongoing pang hot pursuit operation namon, and may mga person of interest na tayong kuha. Ilang away isang gwardya, ako pang gina-negotiate, tapos surrender mo lang. Sa number 6, ginaalagar katapos ang Sparrow patay sa engkwentro sa Calatrava. PNP nagasiling naman nga ang napatay katapo sang breakaway group. Patay ng isa ka persona nga ginaalagar katapos ng Special Partisan Unit matapos makaengkwentro sang ila grupo ang tropa sang 79th Infantry Battalion sang Philippine Army sa sitio Ikugan, Barangay Minapasok sa Calatrava kahapon. Ang napatay ginkilala kay John Ray Pahayahay. Sa report sang Army, ang tropa ang nagpatigayon lang sang security operation angot sa reported nga extortion activity sa mga rebelde sa lugar. Sang sila ang ginpalukpan sang katapos ng NPA. Naglabot sa 5 ka minuto ang pagbayluhanay sang lupok nga nagresulta sa kamatayon ni Pahayahay. Si Pahayahay ang suno sa Army, isa sa mga nagapang-recruit sang mga residente sa lugar para mag-upod sa hublag. Pero suno kay Police Major Roberto Injape, anay miyembro sang Communist Terrorist Group ang napatay nga si Pahayahay kag subong naghimo na sila sang ilang breakaway group nga tuyo sa gihapon amo ang pagpangilkil sa mga pumuluyo. Nakuha naman sang iya pamilya ang iya bangkay suno sa pulis. Sa number 5, may 74 ka mga bagong kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental. Samtang may 234 naman ka mga bagong mga recoveries. Inisalig sa report sa Provincial Incident Management Team sa Hunyo 22. Sa mga record, may duha naman ka napatay bangod sa COVID-19. 1,803 ang active cases sa probinsya. Damlag pa, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson nga may pagsaka panaog sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Lacson, aga kulang sang kooperasyon sa mga pumuluyo ilabi na sa pagsunod sa mga health protocol ang idalantaw nga rason kung nga nagsaka ang COVID-19 cases. Sa number 4, may masobra sa isa kagatos ka mga pulis sa probinsya ang nabakunahan na kontra COVID-19.
May 113 na ka mga pulis sa masobra 2,000 ka mga pulis ng Negros Occidental Police Provincial Office ang nakabaton sa COVID-19 vaccine. Ini ang ginpahayag ni NOCPO spokesperson, Police Lieutenant Abigail Donasco. Suno kay Donasco, ang mga nabakunahan ang gikan pa lang sa 3 ka mga police stations sa probinsya. Ang mga nabakunahan amo ang 45 ka mga pulis sa syudad ng Himamaylan, 44 ka mga personnel sa San Carlos City PNP, kag 24 kakatapo sang Don Salvador Benedicto PNP. Si Donasco nagsiling nga ang lokal nga panguluhan sang sini nga mga syudad kag banwa amo ang nag-initiate para mabakunahan ang mga pulis. Wala pa sang schedule suno kay Donasco ang vaccination sa mga personnel sang NOCPO headquarters kag mismo si NOCPO Director Colonel Romy Palge ang wala pa man nabakunahan. Sa number 3, dugang ang mga Sinovac vaccines para sa Bacolod ug Negros Occidental nag-abot kay inasang aga. 15,000 ka vial kon doses ang nag-abot para sa Bacolod kag 10,000 naman para sa Negros Occidental. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, Provincial Health Officer, ang 10,000 ka dose ng Sinovac ang gintalana para sa second dose sa mga damlag pa na bakunahan na. Nag-aabiso si Tumimbang sa mga nakaschedule para sa ilang second dose nga dapat magpabakuna gid bangod sa sulod sang 28 tubtub 32 dias ang pinakamaayo nga tion nga makaangkon sang maximum antibody generation. Pero kung mapaslawan man, makapadulong sa amo nga mga tion, bangod ayhan sang hindi malikawan nga mga hitabo, sila ang iga-accommodate sa gihapon. Naubos naman pang dulong sa mga banwa ug syudad ang damlag pa 13,000 ka dose sang Sinovac vaccine. Suno sa kay Tumimbang kag masobra na sa 90% ang na-utilize kung nagamit diri. Sa Hunyo 28 naman pagasuguran ang rollout para sa Pfizer vaccine kag initubtub sa Hulyo 2. But hindi na yung hard and fast rules, ha? But amo naman na siyang touch da. Ang 28 to 32 days is the best time nga maka-create ka sang peak maximum antibody generation. Dara na siya. Going beyond, you can never tell kung ang antibodies mo the same pagyapon sang 27 and 32 days. But we have to complete the dose. Amo na nga dapat palambot agad ya. Pwede ka mo magikan, but we can never tell kung it will be the same effect sa 27 at sa 28 to 32. Sa number 2, NOCPO ang nagahulat pa sang order gikan sa National Headquarters angot sa dismissal sang 6 ka mga pulis. Nagapadayon sa karon sa ilang regular duty ang 5 ka mga pulis nga sadto anay na-assign sa Moises Padilla matapos nga gindagdagan sila sang National Police Commission sang dismissal order. May angot sa ila pag-aresto sadto sa kay Vice Mayor Elia Garcia Yulo kag iya mister nga si Felix Yulo III sang Disyembre 2017. Grave misconduct and grave irregularities in the performance of duty ang kabangdanan sa dismissal sang 6 ka pulis nga nagdakop sa mag-asawa nga Yulo. Sa checkpoint sadto kung sa diin nakuha sa ila ang mga pusil, mga granada kag shabu sa checkpoint. Pero nagreklamo ang mag-asawa kay planted ang isa ka pusil, mga granada kag shabu kag ginpabor o kung nagpabor sa ila ang nangin desisyon sang Napolcom. Pero suno kay Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang NOCPO, ila pa karon ginahulat ang dismissal order nga mismo gikan sa National Headquarters. Kag amo ini ang ipapanaog nila sa Moises Padilla PNP nga amo naman ang mag-execute sa dismissal sa mga pulis. Matapos mapatuman ang order suno kay Donasco sa rang pa mag-file sang appeal ang mga pulis kag kun hindi ma-overturn tigayo na sila nga i-dismiss sa serbisyo. Kabahin sa 6 ka pulis ang anay hepe sa Moises Padilla nga si Major Alan Relo. Pero suno kay Donasco, nagretiro na si Relo gani hindi na ma-serve sa iya ang dismissal order. Na-assign naman sa nagkalain-lain nga mga police stations ang 5 pa ka mga pulis. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw.
Sa Baguio City, napuno ka mga empleyado sa City Hall nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa Sipalay City, may dugang kaanong pagid ka mga empleyado sa Sanggunian Panglungsod ang nagpositibo man sa virus. Ini kasunod sa gitpatigayon ng contact tracing matapos may isa ka legislative assistant sa among nga tratapan na nagpositibo sa virus. Sunod kay executive assistant kag pamuno sang Sears nga si Junilo Bugtay, padayon ang contact tracing sa mga nangin close contact naman sang anom. Padayon nga sirado ang tratapan sang SP sang Sipalay City. Samtang ang Baguio City Hall ang sirado subong nga adlaw tubtub sa Biyernes. Sunod kay Baguio City Mayor Nicolas Yulo, idiagod mahatagan sang ligwa ang contact tracing karon nga may nagpositibo nga mga empleyado sa nagkanilain nga mga departamento. Sunod sa information officer sang syudad nga si Ace Balboa, may napulo ka mga empleyado sang syudad ang nagpositibo sa virus. Naka-work from home naman ang mga empleyado sang syudad karon nga temporary wagin sira ang City Hall. Sa community nga daan na damo na, hindi na po gusto nga ang City Hall will add to the burden sa contact tracing namon. So that is why nga work from home, strictly work from home, hindi meaning makalagaw ka. We will strictly monitor all employees na they should work from home. Sa Good Vibes, paano bala nag-a-adjust ang mga eskwelahan sa sininga pandemic? Ano balang ila ginahimo aguto makapadayon sa pagtudlo sa mga estudyante bisan wala sila nagakit-anay sang mga manunudlo? May report si Nico Delfin. Nagtugas ang dako nga kabudlayan sa tanan nga mga eskwelahan ang pagpatuman sang quarantine measures nga epekto sang COVID-19 pandemic. Tanan na maguhan, pero kinahanglan nga mag-adjust. Parehos na lamang sang kolehiyo San Agustin, Bacolod. Bangod hindi pa maka face-to-face ang mga estudyante kag manunudlo, ila gin-explore ang distance learning. Humalin sa nagligad nga tuig, ila ginhanas ang mga manunudlo para mangin epektibo ang online kag offline learning para sa mga estudyante. Came into our life. Actually, everything was brought to us screeching halt. And all the things that we're very much familiar with. So we were really shocked of the things that have been thrown to us. But fortunately, as an Agustina institution, we really did our best to prepare our students as well as our teachers for the situation. So far, the Augustinian community, particularly Colegio San Agustin, Bacolod, was able to overcome all the difficulties that were brought about by COVID-19. Actually, most of our students really opted for online learning. But for those who opted for offline learning, so we provide them with learning packets. And those learning packets were distributed to the students, particularly in college. Hindi lang mga manunudlo ang nagpaidalom sa mga webinars. Ang CSAB ang nagtukod man sang Parents Academy para mabuligan ang mga ginikanan sa pagtuytoy sa pagtuon sa mga kabataan sa idalom sang new normal. We subscribe to a learning management system. No? For college, we subscribe to NEU LMS, and for the basic education department, we subscribe to Schoology. And then this learning management system, this is where we place all our notes, all our exams, all our assignments are being posted in the learning management system. Our teachers are really coming up with their own initiative, even though we do not tell them, but they are really coming up with initiatives so that they can also come up with ideas so that we can invite students to be with San Agustin. Bangod sang pandemic, mas ginpabakod pagid nila ang ilang College of Health and Allied Professions. Para sa pamunuan sang eskwelahan, ginakinahanglan nga mapadayon ang paghatag sang dekalidad nga edukasyon sa mga kabataan bisan pa may pagpanghangkat dala sang pandemic. CHED is also coming up with a policy that would give us a way of having a limited face-to-face classes. But actually, the requirements actually are very stringent in a way, because I know they're also thinking of the health
of our students. You mean sa tertiary? And I hope we're going to survive. Everybody will survive this. And I do hope that everybody will be fully vaccinated so that we can have our face-to-face classes in the near future. Pinaagiman sa bulig sang teknolohiya, nagapating kolehiyo San Agustin Bacolod nga masarangan sa mga school community ang anuman nga pagpanghangkat sa sistema sang edukasyon. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barbara, sili nga panahon sa pandemic, tanan ma-adjust gid, no? Oo, Ming. Kagmayo lang may technology, Ming, no? Oo, imaginabi ko early 2000 natabo ang pandemic, wala internet. Tapos may joke bar sa Facebook, nabasahan ko lang, what if kuno ko sang early 2000 natabo ang pandemic, mahampang natatanan snake sa cellphone ta, wala social media. Wala na nagsulod-sulok. Diba? No? Wala man, pero nabasahan ko, tsak man, pero imaginabi, paano ka mag-eskwela kung wala internet? Tantaranta nag-untat din ang giro, itong wala technology. But I think everybody can adjust, Kay resilient man ta mo, di ba? Yes, ang maganda. Kagabi ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay maan sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.